Bureau of Fire Protection 6 Regional Director Jerry Candido, personal nga nagpatigayon sa investigasyon sa nagluntad nga sunog sa banwas ng Dumangas, Iloilo, kung sa diin ginbawian sa ngabuhi ang Iloy, kag 3 sini ka mga kabataan. Anggulo nga posible hungod nga ginsunog ang balay, isa sa ginakonsidera. Inigitutukan ni John Sala live. John? Adrian, Kate, wala makontento si BFP 6 Director Jerry Candido nga magulat na lang sa report sa Dumangas Fire Station at tuhoy sa sunog nga nagluntad sa banwas ng Dumangas, ganigin pa ka maayos ini nga siya mismo ang magpatigayon sa investigasyon. Duwa ka anggulong ginasundan sang Bureau of Fire Protection sa ginhalinan sang kalayo sa natabo nga sunog sa balay sang pamilya Padillo sa Pagduge, Dumangas, Iloilo kahapon sang kaagahon. Luwas sa natupok ang balay napatay ang Iloy kag 3 sini ka bata kalunsay minor de edad. Kahapon sa paunang investigasyon sang Dumangas BFP nagwa nga electrical in nature ang kausa sang sunog. Pero kaina sang aga personal nga nagpatigayon sa investigasyon si BFP 6 Regional Director Jerry Candido. Suno sa iya kun basehan ng fire debris nagagwa nga posible sa idalom sang balay naghalin ng kalayo. Sa tunga may nautod ang isa ka bridge sa loob. Kung nantawon naton by mere looking at it, no, by simply looking at it, ang iyang ab-ab sang kalayo alin sa dalom. We will determine, the lab test will determine whether or not there was a presence of any accelerants. When you say accelerants? In layman's term, gatong, fuel, gasolina, whatever. Okay. Okay, so I mean, please don't get us wrong, no? We are not saying that this is intentional. Subject for Okay, the possibilities of accidental cause of fire is still there. Apang may nakita man kuno si Candido nga patimaan sang short circuit sa linya sang kuryente sa pader sang balay. Dugang pa ni Candido, nabudayan na nga makagwa pa sa balay ang Mag-iloy, bangod ako ang posibilidad nga pagbugtaw sa mga ini. Tuman na kadako ang kalayo kag ginalamo ng kadamaan sang ila balay. Grabe, laban-laban din, giigo sa diyan sang thick black smoke kag superheated air. Pag-iguon ka sang superheated air, madaleryo kasi na. Ginpanugyanan man sini ang pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang Bangkay sang Mag-iloy agud makasiguro. Subong adlaw nagpauli halin sa Manila ang bana ni Rhea apang nagpaiway ng pamilya nga maghatag pa sang detalye. Madumduman niya natalan ako tani kahapon nga magbalik sa obrang iyabana bilang seaman apang sa inisyal nga impormasyon gikan sa pamilya sa ginpahibalo ini sa naging kaimtangan sa iya Mag-iloy na ospital ini. Kate, ginahulat na lang sa karon sang otoridad ang desisyon sang pamilya ni Rhea kung ipaidalom ang bangkay sini kag ang bangkay sang iya 3 ka mga kabataan sa autopsy. Kate? John, sano expected mahibaluan ang final findings from the investigation? Kate, as soon as possible ang target sang BFP 6 sa partikular na ni Regional Director Candido apang dako kun taning mabuli kuno sang autopsy result agon matumod ang kausa sang sunog apang magadepende pa ini sa bana kuno ni Rhea kag as of this moment medyo ara pa siya sa state of shock gani hindi pa ini makadesisyon kung ipaidalom sa autopsy ang bangkay ni Rhea kag sang iya mga kabataan. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.